Sa ikatatlo nga adlaw nga pagpabatsyag sang ginapatihan aswang, liwat nga natublag ang mga pumuluyo sa barangay. Ginalagar aswang ginapahayag nga tuyo gid ang 5 ka bulan nga bata. Matapos sa dumugan sa isa sa mga residente, mga pumuluyo nagapanginlaman na sa mga pangontra sa aswang. Matapos makitaan kag madumugan pa sang isa ka residente ang ginapaso ni aswang, naabdan sang news team ang pamilya sang 5 ka bulan nga lapsag nga tuyo kun tani halitan sini nga nagapreparar sa posible liwat nga pag-atake sang aswang. Manunggal nga ginbutang sa mga bintana kag nagatuob pa sang ahos. Suno sa pamilya, nagpakonsulta sila sa manugbulong matapos ang pagpang-atake sang aswang. Kagin pahayag sini nga dapat proteksyonan gid ang lapsag. Makita pa ang tinulo sang dugo sang ginapaso ni aswang sa bayo sang himata sang 5 ka bulan nga lapsag. Matapos na ginamong mga residente sang gabi nga gintuyo kuhaon ang bata. Apang mas nangin agresibo pa ang aswang. Ang makapalanindog balahibo pa nga hitabo, liwat nga nagbalik sa lugar ang aswang kag hindi na lang pipilang nakakita kundi madamo ang mga nagasaysay sa pagsaylo-saylo sang aswang sa kalubihan. Nakuya pakpakag, iya mataga siya. Tapos ang itong ganda, iya ka duwinde lang, nagataliwis. Tawag siya nga kupo sa, sa lube. Diresa na agad to, kaya akin naman yung bata mo. Wala inalaga, sige diyang bata. Inalaga, sige. Apa, sang naglibot ang news team sa barangay, pila sa ila ang wala sang may nabatsagan kag wala man nagapati sa nagalagaw nga istorya. Wala ko nung napati sa aswang, makita ko aswang, gabit-bit, ulo ka tao, te pati ko eh. Suno sa Chief Tanod, nagaroving man sila kun gabi, apang wala man sila sang may nasaksihan, kaangay sang ginpahayag nga aswang sang pamilya. Iba nga bate po kami daw mga bate nga may aswang nga nagtuwaw. Tapos lagaw man sa mga tanod ko. Pero wala man sa nakita. May aswang nakita nila ako no. Tingin ka doon naman nakatuwa sa tanod. Wala man. Sunod sa iban nga residente, samtang wala sang ebidensya, magapabilin nga himo-himo lang ang istorya sang aswang sa barangay. Apang para naman sa pamilya, apisar hindi man magpati sa ilang iban nga tawo, padayon sila nga manginlaman sa posible liwat nga pag-atake sang aswang. Ilabi na nga ang tuyo sini ang lapsag nga ginapatihan kursunada sang mga aswang. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.